Nagpahanumdom ang Commission on Population and Development Region 6 o kon CPD6 pareho sa mga kabataan kag sa mga ginikanan nga mangin responsable sa mga impormasyon nga ginabaton ilabi na halin sa social media. Ini ang kasunod sang nagadamo na nga mga kaso sang pagbusong sa bata pa lamang nga edad, hindi disente nga mga akto, peligroso nga mga sexual behavior kag iban pa. Isa man sa naistoryahan amo ang naglapta nga video sa Esplanade 11 sa Progreso Lapuz, Iloilo City sang damlag lang kung sa diin nakit-an nga nagapakighilawa sang isa ka minor de edad nga babayi sa isa ka lalaki. Sa interview sang Bombo Radyo kay Regional Director Harold Alfred Marshall, iya ginpahayag nga posible ged nga ang social media ang isa sa nangin factors sang amo nga aktwasyon sang duha. Ginathag ni Director Marshall nga hindi malain ang social media apang kinahanglan nga makahibalo o kung nakahibalugid ang user kung san o kag diin i-apply ang makit-an online. Ginpangabay man sini sa mga ginikanan nga hindi matahap nga istoryahon kag tuytuyan ang ila kabataan sa sini nga sahi sa mga bagay agud nga mas mapahangop sa ila kung ano ang nagakabagay. Social media, maayo o kung malain, depende na sa imong intention kung paano siya gamiton. Galing, amo nang hambal namon nga base ang parisina, gingamit siguro sa malain, siguro nga pamaagi, no? Mangin responsable lang kita no, kung paano na siya gamiton ng social media. Dako na siya nga bulig o kung dako man na siya nga kahalitan sa isa ka tawo. Nakabati man kami no nga apektado na ang huna-huna, ang mental health sang labi na gid sa babae, no? Bilang ginikanan mangin responsable mangin responsable kag hindi nila pag ang mamba ko lang abi hindi pagbasulon bla ang bata kay sa ina nga tion ara siya siguro sa pinakanubo ya gid guro nga parte ko sa iya kabuhi dapat giyahan ng gid kag tuyto yun ang bata